Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga manugbaligya sang isda sa Haro Big Market, nakabaton sang bag-o nga mga kagamitan. 18 ka fish table, fish box kag weighing scale ang gintugyan sa 18 man ka manugbaligya sang isda sa Haro Big Market. Ini ang kabahin sa programa ni Department of Agriculture Assistant Secretary for Visayas, Attorney Hansel Didulo, nga mahatagan sang husto nga kagamitan ang mga manugbaligya sa sektor sang agrikultura. Nagkambal ako kay Mayor Treñas at nag-meeting kami last year nga prioritize ang Quezon City. Matag ito na din isang project out of this 3 million na nabigay. So, ari na siya. We have here with us ang fish stalls na or fish tables na ton. And ari man rin 18 na ton yung fish boxes. Kabay ba kapunbon yung sang kwan? Sang isda. So, hindi para ini sa inyo. Kaya ang rationale sa program na mention naman ni Sir Carlito, of course, improvement sa aton post-harvest facilities, sa aton mga merkado, to promote food safety, pag-improve sa aton fresh vending, sa mga isda. Kaya of course, ang pag-promote kit sa among programa sa Department of Agriculture na masaganang ani at mataas na kita. Gani amo na lang ang kalipay sang fish vendor nga si Nonel Dolendo. Bangod isa siya sa mga benepisyaryo sa sininga programa. Salamat sa mga nag-aanggan yung mga gamit nga para ito namon. Lipay mo lang. Para naman kay Manang Elsie, dako ini nga bulig para mapahagan-hagan ng ila sitwasyon sa merkado publiko. Mabulig yan sa amon, mahagan-hagan man ang basta bala sa amon sa loob bala sa tinda. Kay kinamisa lang amon ginagamit, mag-mistake kami. Basta ang sa loob tikis aga reklamo ang mga manugbakal namon bala magsulod nga basta. Di mabulig na sa amon mahagan-hagan na ang basta sa semento kag ang katinlo sa amon nga market. Nagapati si Attorney Didulo, may bastante nga supply sang mga agricultural product ang Iloilo, rason nga ang iban nga mga produkto ang gindala pa sa iban nga probinsya. Ginkalipay naman sang Iloilo City Agriculturist Office kag Local Economic Enterprise Office ang ini nga programa. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Pila sa mga Ilonggo nga nagatrabaho sa luwasang pungsod ang nagpabakuna na kontra COVID-19. Ilaman ginaengganyo ang publiko nga hindi magkahadlok sa bakuna. Abril sang nakaligad nga tuig sang magka-COVID si Ron, head nurse sang isa ka dako nga healthcare facility sa United Kingdom. Para sa iya, hindi halandumon ang iya nangin eksperyensya. Why did I decide to have the vaccine? Yes, I was tested positive with COVID-19 in April of last year and was really poorly then, and I was off sick for a month and I thought I was not going to survive. So I told to myself, when the opportunity comes to have the vaccine, I will not think twice, I will grab it with both arms. Yes, I definitely recommend the COVID-19 vaccine. Gani sang nangin available na ang COVID-19 vaccine sa England, wala ini nagpangduha-duha nga magpabakuna. It is really nerve-wracking to be one of the first to have the vaccine, but at the same time I was really excited and thankful because I know as a healthcare worker and a frontliner, it will give me huge protection to fight the virus, and it will be my weapon to save lives. With my experience and with my work colleagues' experiences, it is really good. It really did a very good job and it is worth having it. So please do not think twice if you can have it. Do not think of anything else but just think of saving lives. Stay safe everyone and God bless. Ang senior nurse nga si Shine nagpabakuna man. Nagapati siya, ini ang magahatag proteksyon sa iya duha ka mga magagmay nga kabataan kag mga kaupod man sa trabaho. Working as a frontliner and as a registered nurse, and being a mother of 2 younger children, every single day is a risk.
So, my main reason, well, one of my main reason is to keep my family safe. And being a registered nurse, I would like to reassure my patients that they are safe with me. And of course, having the vaccine and making myself safe, I would be able to carry on with my job. Because, of course, not having a vaccine is putting myself at risk of being ill and then being off and not able to work. And another main thing that I presented myself to be one of the first few ones to get the vaccine is to be able to travel and see my family and my friends in Philippines. Because in time, like what they're saying, if you want to travel, countries might impose a vaccination passport. May mga nabatyagan man siya nga side effect apang madasig man nga nadula. Diri sa UK, by appointment ang pag-administer. Kag pagkatapos mo nga ma-injectionan, kinahanglan ikaw nga pag-obserbahan sing 15 minutos kung ikaw magka-severe side effects. Sa akon nga experience siya, 2 hours after ako ma-injectionan, nagtumar ako sang paracetamol para hindi masyado maghubag or magsakit ang akon nga injection site. Then 3 days after, ako nabatyagan dryness of mouth and throat, in which permi ko lang siya ginaimnan tubig. And na-experience ko ini for like 5 days, and then nadula man lang siya. Kay pariho man lang ini siya sang bakuna nga ginhatag sa aton sang kitagamay pa. Example, MMR, BCG, or flu vaccine, which is yearly. Kay kung wala ining mga vaccine, ining mga sakit wala man matapna. And of course, for us to travel freely without hesitation, kagisipon taman ang future sang aton pamilya, especially ang mga kabataan. Nurse man sa Brooklyn, New York, ang Ilongga nga si Krisha. Kasubong ni Ron kag Shine, wala man ini nagpang duha-duha nga magpabakuna kontra COVID-19. I got vaccinated with COVID-19 vaccine and here is the proof. Ang first dose ko is last December 24. Ang side effect na na-feel ko lang is soreness sa arm, kapareho ng flu vaccine. Ang second dose ko is last January 13. Ang side effect na na-feel ko is palpitation, pero gin-release din naman ako ng vaccinator after 30 minutes na observation, kaya okay man ako. Konting increase lang ng heart rate, I don't know if kaba ko lang ba yun, pero okay ako. Bangod isa man ka frontliner, luyag sini proteksyonan hindi lamang ang iya kaugalingon, kundi mangin ang mga iya ginatatap sa ospital. Gani nagpabakuna siya, agod mabatuan ang COVID-19. Mensahe sini sa kapareho nga mga Ilonggo. So sa mga fellow Ilonggos ko, na-encourage ko kamo nga magpa-vaccine gid kamo, kaya ang mga doktor kag nurses gani diri sa New York nagpa-vaccine sila and we are all okay and we are still alive. So just believe in science. Just get the vaccine so we can slowly back to normal and pray, keep safe always. Diri sa syudad sang Iloilo, ginahanda na ang mga proseso nga pagahimuon sa tion magsugod na ang vaccination kontra COVID-19. May 600,000 ka doses sang AstraZeneca vaccine ang syudad kag unahon sa vaccination program ang mga frontliner. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.